Napasaka na sang Miag-Aw Municipal Police Station ang kaso nga rape with homicide batok sa suspect si Kenneth Paguntala na 26 anyos pasado alas 5 sang hapon kahapon sang Abril 15. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Francis Don Lumahan na officer in charge sa Miag-Aw Municipal Police Station na ginpahayag sini nga ilagin tinguaan nga mapasaka ang kaso agod matagan sang hustisya ang pamilya sang biktima. Madumduman nga nasapuan patay, wala na sang panapton kagyara na sa advanced state of decomposition si Felicissimo sa barangay Tambong Miag-Aw Iloilo sa tinalikdan nga Abril 6. Magkaligad ang 8 kaadlaw nga pagpanago. Personal ini nga nagsurrender alas 11:30 sang gabi. Abril 14 agod nga klaro ni Paguntala ng iya nga pangalan na kagagod matagan man sang hustisya ang kamatayon ni Felicissimo kag iya manugot nga ginpanginwala ang aligasyon nga iya ini ginimuslan si Marivic. Mga ka K5 gintuad man ni Paguntalan suspect sa pagpatay kay Felicissimo sa barangay Tambong Miag-Aw Iloilo sa eksklusibong interview sa K5 News FM Iloilo sa programa ni K5 Ray Espea Umalay nga Foro de los Pueblos nga nakagamit ini sang illegal nga droga masobra isa ka bulan antes sinigid patay ang biktima. Balita nagikan sa Banwa sang Miag-Aw Iloilo. Ako si K5 Eric Cañazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera